So it is the middle of the week gali, no? Abi ko anay ganin sandwich, lay man ang sandwich yan, no? Ang sandwich is between two holidays. Yeah. Oo. Gina-sandwich. Ang mga ba nilang gina-sandwich. Ang so nang mic ginaon siya basta maghambal ka ni, ginaon Ay, ama siya. na, sorry, ginaon Oo. gali. Kasabad. Abi mo to automatic lang. Oo, nga mag-amo ka na wala daw mambal Ikuan mo siya. gina sa iya Kung makabati sa sampus nga, maano siya dayon? Maandar. Oo. So, ang sandwich siya, sa una, dumduma ko na sa una sa klase, ng elementary pa lang bla. Oo. May itong klase kay sandwich day. Ha, sandwich day, sandwich day man. Gina-sandwich ang Gali ka na butang sa tunga sa duha ka holiday. Yes. Let's say may non-working holiday, butson abi Sunday subong. Oo. Pagka Martes abi non-working holiday, tang Lunes sandwich day. Na sandwich siya sa day. duha ka holiday. Perfect. As nasubukan mo pa man ang term nga ginagamit actually. Gali. Actually. Sa una sa pang pinsar ko na kung sandwich day na isa una bigo May sandwich. May sandwich. So, May hatagay sandwich. Hatagay sandwich gali kay amo na saya. Kagabi ko sa una wala na sa klase kay sandwich day mo. Oo. Hindi ba Do, nakabig nga holiday. Holiday kasi may kundi Labor Day. Di ba? Yes. Labor Day. Ka New Year's Day. Hindi basta may mga muna nga kwando ka wala klase bla dayo now. Oo. Do Dali ka kay- sinadya dayon. Dali kay sandwich day wala gali na yan. Himi mo lang istorya. Ma'am Van Mayo is still watching. Kag kay Wenski Lee Morales dira sa Sampaloc, Manila. Good morning. Rochelle Evangelista. Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay Ma'am Luing Melos. Good morning, man. Kag of course, dira kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo. Yes, kag kay kay Tito Shello, kag kay Excel dira. Of course, Ma'am Luisa Melos naglantaw kag si Sir Melchor. Oo, salamat gid. Si Alex Fuentes, good morning man dira sa imo. Kag kay Leo Goodgola. No? Akong classmate dira si Wilfredo Siapok. Sino niya makapamanila gani, text me kay Sir Bisanta ka. Wow, tamo na? Shwana Mga kuan na iya, mga service deluxe pa na iya. Oh, kasi naka-limousine ka to. Oo. Arin sila sa Antipolo City mo. Lapit lang. So magkanto ka ng Antipolo, pangitaon mo to si Willie Siapok. Ha? Mapagwa ko pa lang singit. Wele! Or makadto ko sa radio station. Ma'am, tinatanawagan ko po Di, Tagalugon mo na yan, Tagalugon Ay, mo sorry, na. sorry. Ma'am, nandito po ako para magpanawagan po sa nakakarinig o nakakilala po kay Sir Willie. Please contact me kasi sabi niya pag pumunta ako dito, hanapin ko daw siya. At may service deluxe ako. At ito yung pinakamabilis na paraan para mahanap ko siya. Hanap ko siya kasi alam mo naman, baka mawala ako. Mahirap akong palitan. Kasi 25 years old na ako. Sa una, sa kapag nila ako, sa una, ang talang, sa una nila bag-usakon niya. Ano man? Ang talang, bla. Talang? Kay pero may kay Pero katalang-talang. Ano, explore. Baka namin man action boy, magtalang ka. Importante may nagplitik lang. Yes, can you get to discover new places Naragan and nga met ayawa new ko kanya people. di na tuman dugay na ko rasta na dulman ako gali kaya akong kadto na sa piyak sa likod sa building. Ay na, tinang libot-libot kay mo. Namin ay makwarta kang pungko ka lang mong inom-inom na lang kape. Stand by na sa balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sang mga balita lokal, magabulig ang mga punong barangay sa kampanya sang Comelec Bacolod angot sa pagbantay sa mga magalapas sa election campaign. Sa interview sa Action Hotline, gitpahayag ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales nga nagpatigan sa pagsinapol ang Bacolod Comelec sang nagligad nga adlaw upod ang 61 ka mapunong barangay sa Bacolod kay iban pa nga ahensya sang gobyerno.
Sunod kay Gonzales, gintugyanan sila sa COMELEC sa pagbantay sa mga campaign violators. Sa din ginatagan sila sa otoridad nga mang baklas sa mga nagalapas sa pagsulundan. Ang pagpangbaklas sa mag-umpisa sa Marso 25 sa din ng adlaw sa pag-umpisa sa kampanya para sa local elections. Ginpabalo na sa National Vaccination Operations Center kung NVOC ang natala ng delivery sing vaccine sa syudad sa Bacolod para sa mga kabataan nga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang, base sa inisyal nga impormasyon nga ilan na baton buwas nga adlaw ang tentative nga schedule sa delivery sang bakuna, apang wala pa sila sa karon sa nabaton nga opisyal nga komunikasyon. Dugang pa ni Ang makompirmar lamang sa EOC ang patod nga petsa sa delivery kung ilan na mabaton ang opisyal nga schedule sang flight kag kadamon sang dosage nga ipadala sang NVOC. Samtang ginapaabot ni Councilor Archie Baribar nga makapadigaw na sila sa meeting sa recovery o exit committee sa siyudad kasunod sa natabo ka pagnubo sa alert level status ang Bacolod. Sunod kay Baribar kung marayon gid man ang ilang meeting sining semana, posible nga ini ang mga sentro sa gihapon sa mga estratehiya kag plano nga himuon sa siyudad angot sa handong nga pagbangon bangod sa epekto nga gindulot sa COVID-19. Dunga pa ni Baribar, wala pa sang kasiguraduhan kung bala mangin permanente ng alert level status ang Bacolod pagkatapos ang Marso 15, gani mas labing maayo kung mamintenar lamang sa syudad ang ginahimo sa nga pagbantay sa sitwasyon. Nagalao man si Baribar sa padang nga kooperasyon sa publiko paagi sa pagsunod sa ginapatuman nga health protocol. Siguro within this week or before Friday, makakonvene na ang exit committee. Taman pa niya action at fluid kay ay ininga sitwasyon natin sa alert level 1 is 15 days na nimo. March 1 to 15 lang. Ginserbihan sang suspension orders ng Provincial Legal Office ang Negros Occidental Assistant Provincial Administrator nga si Maria Mina Pellejo. Sa interview sa Asyon Radyo Bacolod, ginpahag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. ang pagserbe ginpatigan nagligad nga Pebrero 24 matapos aprobahan ni Governor Bong Lacson bilang disciplining authority. Ini may kang tanan sa kaso nga grave misconduct kag gross neglect of duty sang si Pellejo ang nagserbe bilang officer in charge sa Negros Occidental Comprehensive Health Program Division. Sunod kay Nelias, nag-ugat ang kaso sa ginaligar hindi maayo nga paggasto sa pondo sang NOCHP. Kag Hunyo 2020, si Pellejo ang unang ginserbehan sa 60 kadlaw nga preventive suspension may kantanan sa mga kaso. Siya ang isa sa kapin pulo ka mga empleyado sa gobyerno probinsyal nga ginserbehan sa show cause order kag nagpangatubang sang kaso administratibo. Ginklaro ni Nelias nga pwede pa si Pellejo makafile sa apelasyon o kon motion for consideration. Ginpaidalo man sa 60 dias nga preventive suspension ang Negros Occidental Human Resource Management Officer o Officer in Charge si Filomena Guzon kag ang Secretariat sang PHRMO Selection Committee nga si Daidi Lopez. Ginpahag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. ilan nga ginrekomendar kay Governor Bong Lacson ang formal nga magpasaka sang kaso nga falsification of public documents kag dishonesty kontra sa duha. Ginpahag ni Nelias nga si Guzon kag Lopez ang inakusahan nga nagligwat sa pila ka mga dokumento, may kang tanan sa mga gina-hire nga empleyado kag gina-promote agud nga mangin permanente. Gintugan ni Nelias kay Lacson ang pag-anunsyo sa igabulos nga OIC sa PHRMO. Subong lang gin-serve na namon ang formal charge, investigation report, kag ang dala na dira ang preventive suspension for 60 days kay Miss Filomena Guzon kag kay Miss Daidi Lopez. In connection ni siya with, mayara sila bila may dokumento nga dumi na migin islan, migin alter, bila unauthorized alteration of documents. Hindi lang ko papadalong kay under investigation pa, sorry. Sa katapusan nga balita lokal, mag-designar ang Bacolod City Police Office ang ginatos ka mga kapulisan sa mga polling places sa syudad sa Bacolod sa adlaw sang eleksyon. Sunod kay BCPO Director Colonel Joseph Martir, 4 ka pulis ay designar sa isa ka polling places. Sa records ng COMELEC Bacolod, 45 tanan ka mabruthuan ang mga serve nga voting center sa pinili ay. Sunod kay Martir, magluwas ini may dugang nga pulis ang i-deploy man para sa police visibility kag dugang nga force multipliers. Nagpasiguro si Martir nga handang kapulisan sa pag-abot sa eleksyon kag padayon man ang ila pagpakig-angot sa COMELEC. Mga kabataan nga magpartisipar sa in-person classes, wala gina-require nga magpabakuna. Samtang booster shot kinahanglan para mapunggan ang breakthrough infection. Detalye sa Mabalitan National sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga The Candidates Forum. Good morning! Sa liwat sa atin sini mga ka-aksyon. Of course, good morning dira kay Rochelle Evangelista, nagatanaw sa Gyapon. And kay Leo Godgola, may agaman. Man, Ambahan, good morning from Ambahan family. Oy, ihada mo, Caitlin Nang, may aga dira. Musta ka na? Ina-greet niya happy birthday si Janelle Nang. Happy birthday to you. Yes. Perfect. Happy Erla birthday. Janelle Nang. Janelle Nang. Erla Vega, good morning. Kay Marvic Saranilio Castellano, good morning. Shout out lang kuno kay tatay kag nanay niya nga naghahanda sang iya birthday. Subong adlaw biskan wala ako sa loyo nila. Sa tupad nila, but still they celebrate my birthday. Hey, I love nanay and tatay. See you both. Malapit na ko umuwi. May duty pa ko dito, vid call na lang later. Yes, happy birthday kay Marivic Saranilio Castellano. Happy birthday to you. Perfect. Yes. Melvin Peñafiel, may ngagaman kay Analiza Dumapig. Happy birthday man kuno kay Ana Lufuentes kag Norilyn Castillo Halandoon. Tito Google, morning. Pag-rate, salamat, gid. Happy birthday to you. Ay. Damo, Ayo. gid permi may birthday. Kay Joy Drilon, mayong agaman. Stay safe always. Salamat, gid. Ma'am Salama Barnacha, Sawadika Bacolod. Happy Thursday ko no. Let's stay safe and healthy. Always share this in my wall every day. Salamat! Sa nagatan-aw pag nga iban, please share ang iyaton sa inyong Facebook Live. Yes. Teacher Romela Revalo, may agaman. Si Athea Kim, Aragyapon. Of course, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Let's have some sushi dinner na mo ni Doc. Wow! Dira sa my Rochester, Minnesota, of course. Kay Maninoy ko, Juan Bolgallo. Kay Maninoy Alma dira sa Las Vegas. Good morning. Kay Maninoy ko, Bob Francia. Oy, morning. May aga. Oh. Kay Boboy Gonzales. Boboy Gonzales, Boboy Cargador. May aga na. Kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. God bless you both and more power. Salamat. Ako Caitlin na ko niyang Eden lagaw ta. Mayo kaya kay galagaw ko lang. Makay mo ya kay wala kobra. Mayo kay mo kay galagaw ko lang na iya. Do ka parehas lang kami bilang estudyante nga do hulat sang online class nga malagaw kami danay kay wala pa online class. Nya bago mo lang tapos exam lagaw ta. Lagaw ta. Oo. Sa una mo action boy mo. Reward sa self sa imo nga pangabudlay Sa nga pagpalabas sang liog panunon. Yeah. Sa kwan bala do bago lang ko ra kon bisan si Renz vlog sa dad kwan kami kung kaon niya kay nang ma-relax man kay bago lang tapos exam. Oh, do na stress gi sila yabi. Do na stress gid na bising exam. Wala sila kabalo nga na stress ka man sa pangita sa inom. No bayad nila. Oo. Dito wala gi kuya ka relax ito ah. Do nablang na
Oy, ang ilaya daw nga problema sila sang ilang nga problema mas sila sang exam nila dog nakapoy sila. Oo, kay Oy mas sila ga panumdom nga ginakapoy man kita sa pangita pangita sa sesyon. inyong exam. Inyong Pero exam. ba mo pa na, ti dad malakat kami to danay, ti Oo. wala pang burger. Aron mga wala na ako ni ngayo ginaya. Diretso. Dadan bisan na ko na daw ta 350 lang kung ano ka naman. 350 ano muna nya kay Relax, relax yan bagong tapos exam. Sa una na experience yung action boy mo, pero subong nga daw ako nag-earn. Tapos kisagatan ko sa mga, ko namin, relax. Pwede mo relax ko. Di ba, no? May mga realization as time goes Boss by. daw niya gabato na ko advance graduation gift ni Noy. Aba, ang sabat Aba. na ihada graduate anay. Oh, graduate, Why pa anay. niya piho? Wala ka pa kapapicture. Why pa niya piho? Wala pa na-upload ang picture mo. Oh. Malila kung hindi ka kapapicture, hindi ka graduate. Ka Why pa? Graduate anay. Kalma ka, da. Anong graduation gid actually? Sininga school year. But ganito, wala na ko kabalo action boy sa school calendar. Hindi na Kay ko tika nakabalo lain. Hindi ka nakabalo bala kung saan mo masugod ang klase, saan mo ma-end ang klase, no, sa mga graduation. Tapos nagulo ko ng pa-picture. Tapos sa picture, post anay Post na, yung pwede mo post. Ang bali Ma'am Georgia gargasaran, unwind, tapos exam ko ng abi, drain gid. Ako na gani, mamang iba na kakapoy, wala action boy, magsigi ka mo na, Kagi, dumdumang classmate ko. Hindi masiling nga doon alam ko. Kung di nakatuon, feeling ko nakatuon ko. Hambali na, dagdagi lapis sa tupad ko. Then, answer na may 1 to 10. Amo ko siya, bumerte yan. Paano ko na ilawan ang 1 to 10? Ngayon patamaan yung gigo yan. Tapos ko sa lakang basulo niyo po ko na, bako tani, gipati ko na lang tong Hindi may impression mga ko ba? technique na natasubong nga bago kay itong technology na. Picturean mo Picturean. sa pag-send. Tikali kay basi, bala, kung sa una, Kasi sa kasi loud ng cellphone. Oo. Bakit pag sa una, mga teachers ko daga pamati, ibulgar ko na. Di ba may test paper? Ginachika ng mga answer, tapos tingalo, gapasa-pasa. Gapasa-pasa, test paper, wala. Kaya sino na test paper? Wala na na pangalanan mo. Kaya na-estudyuhan na kung paano. Okay. So, bakit ba dakpan way... Wala yan, no? Kaya isang teacher mo, imo mo, kaya wala mo pangalan. Ay, nalipat pa ko mamang kuhan, magbutang siyang name ko. Di ba, no? Sige, standby na sa aton Balita National. Ang kwarta. Ang balitang ito Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, wala gina-require nga magpabakuna bato COVID-19 ang mga kabataan nga magapartisipar sa in-person classes. Suno kay Education Secretary Leonor Briones, hindi pwede nga i-mandatory sa ahensya ang pagbabakuna tungod ang ginikanan amo ang nagadesisyon kung pabakunahan ang ilang kabataan batok sa virus.
Ginklaro man ni Briones nga voluntaryo lamang ang pagpabakuna kay ilang ginahimo amo lamang ang pag-encourage sa mga kabataan nga pabakunahan bilang proteksyon batok sa COVID-19. Samtang gipahag ni Briones nga sa masobra 15,000 ka kabataan nga nakigbahin sa in-person classes sa Nobyembre tungod Disyembre sang nagligad nga tuig, wala man sang may nagpositibo sa COVID-19. Ginpahag sa isa ka specialist nga kinahanglan ng COVID-19 booster shot agud mapungga ng breakthrough infection ilabi na sa mga may edad kag persons with comorbidities. Sunod kay Dr. Gilbert Villela, president sa Philippine Heart Association kag Philippine College of Cardiology, epektibo ang bakuna agud mapungga ng hospitalization kag severe disease apang hindi 100% sa pagpugong sang infection. Dugang pa ni Villela nga nagwa sa pagtuon nga nagnubo ang efficacy sang bakuna sa kalawigon ilabi na sang Delta variant amo nagalapta sa madamo nga lugar. Ginbasura naman sang Korte sa Manila ang apelasyon sa napulo ka miyembro sang fraternity sa kaso nga hazing batok sa ila bangod sa kakulang sang ebidensya. Ang napulo ka miyembro sa fraternity amo ang ginaangot sa kamatayon sang University of Santo Tomas law student nga si Horacio Atio Castillo III sa Septyembre 2017. Una diri gin-insister sa mga akusado sa papangunan ni Arvin Balag nga amo ang head sang Aegis Juris Fraternity nga ginaligan na paslawan ang prosekusyon nga maghatag sang ebidensya nga makapamatuod nga guilty sila sa kaso. Apang sa desisyon sang korte, ginapakita sa tanan nga ebidensya subong man testimonya sa mga testigo nga may natabugin man nga hazing. Nanawagan ng Malacanang sang immediate end sang ginaligar pagpamatay sa Ukraine kasunod sang invasion sang Russia. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, nagaupod ang Pilipinas sa pagkondenar sa nagakatabo nga armed conflict nga nagpatay sang ginatos na katawo. Palayag pa ni Nograles nagapabili ng panindugan sa Pilipinas nga wala sang sinuman nga makabenepisyo sa giyera tungod nagadulot lamang ini sang kahadlok sa pumuluyo kag nagutas ang kabuhi sa mga inosente nga tawo, babae man o kung lalaki, subong man mga kabataan. Samtang ginpahayag naman ni Manila City Mayor Esco Moreno Domagoso nga kung siya ang mapilian bilang presidente, ini siya magapagwa kung panaog sang maatag nga guidelines angot sa istrikto nga importasyon sang karne sang baboy kag manok kag siguraduhon nga ang local hog kag chicken raisers makabaligya una sa ilang mga produkto antes maghimo sang importasyon. Ang himuon suno kay Moreno amo nga sa ulihing bahin sa tuig mag-import sa augmentation kung mayara nga dako nga demand para sa manok kag baboy. Himuon man ini suno kay Moreno sa importasyon sang bugas. Dapat nga hatagan sang prioridad una ang mga mangunguma nga mga Filipino. Ginako man ni Moreno nga sa piyak nga hindi niya masulbar ang tanan nga problema nga natubang sang sektor sa agrikultura sa gidayon apang himuon niya ang tanan niya nga masarangan agud nga mapaganhagan man ka makatibawas ang mga mangunguma nga Pilipino sa iya masini nga masarangan. Si Moreno nagpahayag isa sang una nga bagay nga sang iya gobyerno amo ang pag-introduce sang buhay at kabuhayan platform of governance amo ang pagbuhin sang buhis sa langis kag elektrisidad sang 50% nga ini magaresulta sa pagnubo man sang cost of food production, ilabi na ang bugas. Magapasaka sang income sa mga manguma kag mangisda, mapanubo ang presyo sang basic commodities kag masustain ang ginatawag nga food production. Ginduwa pa ni Moreno nga ang investment sa agriculture, lakip na ang post-harvest facilities, dapat nga long-term. Gindugang sunod kay Moreno nga masunod ang gobyerno dapat mag-focus sa ilas nga resources sa pagsiguro nga ang food security sa aton kaugalingon nga pungsod mapaluntad bangod nga hindi naton masarangan pa nga ang pareho nga pandemic magluntad diwat kag magasalin na kita sa igapadala sa nga bugas sang mga ginahalinan sang importasyon. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang 3 billion peso subsidy kag discount para sa mga drivers, mangunguma kag mangingisda tungod sa padayon nga pagtaas sa presyo sang gatong kanang padayon nga invasion sang Russia sa Ukraine. Sino kay acting spokesman Carlo Nograles gintugutan sang presidente nga elocar ang 2.5 billion pesos para sa pantawid pasada program sang gobyerno kag 500 million pesos discount program para sa mga mangunguma kag mangingisda. Target sa karon sang gobyerno nga mas itibong ang domestic economy kag magpangita sang diplomatic channels nga magabulig para mapaganhagan ang epekto sang giyera sa tunga sa Russia kag Ukraine. Samtang gipamigbahin sa nagapapili senador kag deputy speaker nga si Loren Legarda ang kaimportante nga mayara sa nakaigo nga pagkaon sa aton nga pungsod. Dugang ni Legarda nga mga mangisda dapat maproteksyonan bangod sila ang liabe para sa ekonomiya kag para sa seguridad sa pagkaon sa aton nga pungsod. Bilang co-authors ang House Bill 8242 kung ang Right to Adequate Food Act, nagabati ang Deputy Speaker nga ang nagakaigo nga pagkaon ang dapat nga permi nga prioridad.
Suno pa kay Legarda nga para mahimo ini dapat mahatagan sang nakaigong nga suporta kag kagamitan ang mga mangingisda. Ginahinyo man ni Legarda ang paghimo nga lahi sang amo nga hagna bagod kinahanglan ni sa aton ekonomiya kag sang mga mangingisda. Natala na nga i-review sa Department of Justice sa mga kaso may kangtanan sa Anti-Drug War Administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahay ni DOJ Secretary Minardo Guevara, handa na nga endorso sa Drug War Review Panel ang ginapangunahan sa DOJ sa National Bureau of Investigation ang 250 kakaso sa mga napatay nga ginaangot sa drug war sa Central Luzon. Ininatabo halin Hulyo 1, 2016 to Hunyo 30, 2020. Una ginpadala sa review panel sa NBI 52 kakaso halin sa PNP Internal Affairs Service para sa case building sa diin ng 4 kakaso na pasaka na sa korte. Ang mga balita international, balita sa sports showbiz kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Siling ni Miss Georgia Gargasira niya ang bata ko mugina niya hambal kapoy siya tuon tubang laptop dayon may ingos pa mall para ka-relax ko no. Lain ako magpaimos pa mall mamakal pa na. Yes. Yeah. Hindi mo pwede ka window shopping. Ya bakli lang ko da makuha no kay kakapoy nga daan Ice cream lang tuon. da mo. Nakatuon nga daan kapoy basta okay man tong kwan ko to Kailan pasar tong to grades ko, pure to ah. Di ko ni ikaw man yang ginikanan nga daw limo basta pasar to. Oh, Ako pa. yes na lang eh. Oo, ako pa. Jay De Sukatan, good morning man. Jean Buarom, classmate, may aga, kag kumari ko niya. Connie Laparan, tama niyang Laparan Labaniego kag Esparesya family sa Pandanon DSB. Yes. Herna Rose Querido. Hi to my family in Punta Taytay, especially family Parsia, Alimon, Moncada. Oh, good morning sa inyo. Zuzette Plumeda, kay ari si Miss Dolores Miranda. Yes, good morning. Samtang naga-zumba, naga-konesa mo, Pamati, saksyon na. pamati, saksyon Ah, so kita galing yan. Taga na siya, beat na na eh. Hindi pwede ng paro-paro G. Tika tada, wala kay kalaw. Ay, man ganyan kasta, ang ganyan kasta, mabala. Natala na nga i-review sa Department of Justice sa mga kaso. Ako na nga. Ako nang beat niya, kaya hambal mo mga pamatian niya, gasumba sa mo. Ano, paro-paro G naman, galibugulo ko na mo. Ah, may nag-upload pala si Action Dorel. Lugayan ako na. Pawarat Imbis nga ka pa. maamu na yan mo. Pawarat ka pa na. Pawarat ka pa. Siling ko sa iyalik. Hindi ko tumawag ko Action Doors. Hindi lang Action Doors. Hindi ko ka-unfair na karon kay Action Eden. Hindi lang wala Action Doors. Hindi ko unfair na karon kay Action Eden. Siling ko kay sang Domingo. Siling ko pero nang pilit ka na sa amon. Okay lang nga. Basta Action Dorel, Leo, guda. Siling ko kung i-upload muna, kagay ka na siling ko kadis nga medyo nipis. Ako na ganyan yung value ba si sa aton mo lang nga group chat sa EFC. Amli ba si makadisan sa kung alang-ala. Wala sa lugar. Oo.
Kasi magyaw lang kadis nga daw. Nipis gid lang ang kadis. Sakit pa. Ari pa lang sa buko-buko. Ri wala sang tudlo. Oh. Kadis. Good morning, Miss Dolores Epacta Miranda. Mayong aga. Jamel De Florendo, no? Barky Tribe, good morning man. Kay Ronnie Mananghaya. Si Mrs. niya Nancy Mananghaya, tupad ko. Ay, mayo kay... Tupad mo. Tupad mo. Tupari kay Mrs. Yes. Piwadahan. Ya, pamati diri si Mrs. Nancy Mananghaya, tupad ko. Mrs. tupari gid ha. Kristen Menyas Villalobos, good morning man. Dira sa DSB. Kay Beth Tumangan. Good morning. May paro-paro jiggle si Miss Bantan ako bi karon be. Oh, sa mga trending sa TikTok kita wala ka uli si Ma'am Van. Sini ko wala kasi Dorel, ko ikuan lang ako niyang mga master ko niya no, hindi ko nang paro-parong bukid. Mama mo ka lang na. Doon naman sa DSB puro. Siya mo na yung master na. Mayo lang wala ako to natubuan bukol sa ilong. Bala na basta gama mo. Minutes ka kanta yung mo. Sige kulbaan pa ko to. Ngaw. Grabe, daw na prepare ni Janila yo. Te. Pagkita ko ya, pero mayo lang wala igurig effort mayo. Sa akon mga grupo, ang iba na rin mga lideres ko yung sinakit pang tiyan, wala ka attend. Ay, mo wala na galing ang ilang ano. Pero bongga to, bongga. Tiya mo na ako master yan. Tiya ko nagpapar inyo, paro-paro J. Kaya mo nga paro-parong buk. Mama mo na. At least hindi sa danto kadasig lang. Kaya ang chicken dance ito kadasig. Diyan mo. So may daw, ang next daw smooth. No, sige lang kahit matunan pa na. Kalayo paliwat sang December. Kaya mo ito ginariko si Tarik Asandoro. Lang parang bukid lang ko blaya. Pero action Dorel to, hindi na napag ano. Ay, leave ka man subong. Di pwede lang ay buwasi pa ka makadis or basi malipat pa siya. Ang ito ka na yung bala ka doon. Niya total leave man ko sa basi malipat Day man na siya. off. Day off. Basi malipat man na siya. Oo. Hindi ko na malipat siya. Kaya kadamo na siyang ma-remind sa ako, no? Action boy ka, di sana nga ni sa action Dorel. Sa kadlaw ko, nagsakit ako ng Maria Merlin Espinosa. Shout out ko na sa Espinosa family. Sabi Nalbagan from Dallas, Texas. Yes. Kaya musta ko na sa aton nga duwa. Ay, okay lang. Ay, okay lang kami Okay lang Kamusta? kami, Maria Merlin. I'm fine, thank you. How are you? From where ka nga Espinosa, Maria Merlin, kay damo mo kilala nga Espinosa. Sa Binalbagan. Binalbagan, gani siya. Okay. Si Ma'am Van niya believe gini sa ako niya. Oo, gani. Kaya Number mo. 1 supporter, bugin si Ma'am Van. Supporter ko. Go, go, go! Action boy. Perti ko nung kasalamukan ko si Doc Mayo pagkita isang dance na mo, itong chicken dance mo. Nga Hambal ko na, nuning mga PDL nga nakagwa man ni Ma'am. ano? Mga PDL. PDL? Like chicken, naka-yellow ka mo to. Persons deprived of liberty? Oo. Mga priso gali. Sige lang mo, no? Marvin. Napasmog. Nang kita ka naman sang may mga dumi kati-kati sa ilok bla. Oo. Nga daw hindi nga. Sige lang mo, hindi makadapat ang ilok. Ano naman? Kaya Marvin Banjor, no? Oo. Watching from Bago City. Yes. Ay, Kasimanwa. Kasyudad. Kasyudad. Kasimanwa. Gani, no? Amo pala tani, sunod ko ipamangkot sa imo. Eh, pwede man na makaprobinsya. Kung isa ka makaprobinsya mo. Kaprobinsya. Pero kabarangay. Masami gidya kasi manwa. O, bisan syudad pa. Oo. Kasi manwa ko nasa sa Hindi, syudad balo to ka. namon. Balo ka sang pag coin sinang award. Wala pa sang syudad mo. Okay. Tanan Di, banwa suko pa kay lang. Kasyudad. Kita yung may mo Kasyudad. Kasyudad. Si Action Boy, kasyudad ko ni. Kasyudad. Pero ang syudad is Spanish eh. Hindi na syudad Spanish. Ano sa man ang anong Ilonggo, bebe? Sang Tay. ano? Sang kwan, City. Wala iguro. Kaya hiram na salita. Ano be? Dakbanwa. Okay. Kadakbanwa ko na sa. Dakbanwa from the word Dakong Banwa. Dakong banwa. Okay, Syudad. big. Big, na mo na siya. Correct. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:50.
Sa detalye sa Balita International, ginbombahan ang railway station sa Kiev kung diin gin-evacuate ang linibo ka mga kababainhan kag kabataan suno sa isa ka ministry advisor. Hindi isa ka direct rocket strike ang naguba sa estasyon sang tren. Sa karon wala pa sang report kung may napatayo kung napilasan nga mga persona samtang may minor damage naman ang building kag padano pagbiyahe sa mga tren. Naka-eksperyensya man sang pagpamumbay kaduha sa dako nga syudad sa Ukraine nga mong Kharkiv kung diin ginbombahan sa ikapatong adlaw sang giyera. Sa balita negosyo, liwat ibalik sa Cebu Pacific ang trademark sining 1 peso seat sale umpisa Marso 3 matapos naghalug-halug na ang COVID-19 restrictions sa pinakabahin sang pungsod. Sunod sa airline, ang piso sale ang kabahin sang month-long celebration sa ika-26 nila katuig sa industriya. Ang promotion sa magatapos tubtub Marso 7 nga may 1 peso base fare sa tanan nga domestic ag international destinations. Ang travel period ang umpisa naman Agosto 1 tuig 2022 tubtub Enero 31 tuig 2023. Sa foreign currency rate, ang US dollar 51 pesos kag 48 centimos, Singapore dollar 38 pesos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 59 centimos. Sa ato naman yung Balita Entertainment, nagpasalamat si Chris Aquino sa mga nagpangamuyo para sa iya samtang nagapabulong. Sa Instagram post ni Aquino, nang inmayang una na Disolair injection kag natalala sa Marso 13 ang masunod nga shot. Dugang pa matapos ang second shot, magapadulong sila abroad para magpangita sang dugang pa nga pagbulong. Ginpahayag man ni Aquino nga ginatugyan na sini sa Ginoo kung maayo kung hindi siya sa iya masakit, bangon hindi niya luyag pangunahan ang plano sa iya sang Ginoo. Sa sports, daog naman ang Northport Batang Pier batas sa Blackwater sa score nga 116-103 sa hampang patigayon sa Araneta Coliseum. 5 ka mga players ang Batang Pier ang may double digits samtang matapos ang 4 kasunod-sunod nga daog sa 2021 PBA Governors Cup. Samtang ninay ka-28 nga pierde sang Blackwater. Si North Point Import Jamil Artis ang may 26 puntos kag siyam ka-assist, samtang si Robert Bolick ang may 30 puntos, 11 ka-rebounds, 6 ka-assist, kag 3 ka-steals. Balita Espesyal! Ano naman? Happy Thursday! Happy Ashton Thursday! Boy! Yes! And, basta, ara na kita sa Lenten season. Yes, nag-start na kagapon ni Ash Wednesday. Though, after 7 or 9 week ang ano dayon, ang Basta daw, Semana Santa. hindi na sa 40 days before sang kwan, sang Semana Santa. Hindi gano'n, no? Nalipat ko. Doon, Kaya hindi ang na. nadumdumang ko lang na ay ng 40 days after lang yung bala sang kwan, ang 40 days bala na ganun, panuwag naman, nalipat ko. From sa celebration ng simbahan. Pero nag-start kapon ang kwan, Yes, Ash. ang Badlis. Lenten season, pagi nagpabadlis sa na. Ash Wednesday o kung Yes, pagpabadlis. correct. Okay. Why ka kapabadlis ay? Wala. Sa Sunday pwede pa na. Pwede ba na sa Pwede pa na siya. Or, So, Ash Sunday. Or any day from today, from yesterday hasta sa Sunday, pwede pa na. Kung daw hindi ka kaabot hasta sa Sunday, sa dito ka lang sa kalaha niyo lang. Matumato ka na Sa lang. next year ka na lang. Matumato ka na lang to. Oo. Joke lang ah. Joke lang na namo, no? Kasi may ma-react naman na. Pero seriously, amo tong hambal kagapon, hambal nagligad sang na mga kaparian man sa Diocese of Bacolod nga hindi lang na physical nga pagpakitang tao nga nagpapadlis kaya kundi dapat may inner man repentance na baguhon mong imo sini nga mga sala pag-repent ikaw. Kung man it is time for us to mahimo mga fasting. Yes. Especially kung mag-fast ka dapat may ka na mo may ara nami may purpose ka mo. Nag-fast ka ba may Correct. purpose ka. Ang isa na tun nga pinaka nami nga purpose mo is to pray for peace dito sa Ukraine kag Russia. Correct, action boy. Kag sa pilaman ka mga kay di ba may mga reports man nga ang China nagkuan man sa Taiwan, tapos niriligad sa aton to. Ang sa gina-aligar to ISIS group to sa diin to gani Ilocos Sur to di sa if I'm not mistaken. Basta diri man sa Pilipinas. Ba hindi na ka mag-intra palihog lang. So kung ano ko panawag sa gani, let us pray for the oppressed and the oppressor. Yes. Hindi lang sa oppressor, pray kinahanglan taman man sila. election boy. Para masanagan man sila walang ay sala ni ako nga ginahimo. Kaya ining nagakatabo ni kung matabo nga mag-escalate pag ini siya, this would affect bisan sa aton. Yes, Hindi correct. tayo di magpawala. Dito man to ya. Pero kung matabo ka mag-escalate gina siya,
maglala hasta kita piktados. Domino effect, Yes, Action correct. Boy. Sige. Okay, direct Action Boy sa ato sininga balita espesyal, mga fan facts nga posible wala mo na ibaluan angot sa mga Philippine heroes. Afia Kim Eri, Fun pamati. facts. Fan facts. But sininga Action Boy do mga based sa iban nga mga May ano balanta sa mga allegations Philippine iban, heroes. Mga Philippine heroes balanta lang yata yung ilang nga mga sakripisyo Mga- nga ginhimo. Yes! Hindi So, ako na naya pero may mga fun part man sa ato fun mga part, the negative part na Action negative. Boy. Sige, ah. abay, Hindi matigal maganda. ka. Una Action Boy, ang Luna Brothers. Luna. Siyempre, Si tao. General Antonio Luna. Oo, si Juan kay Juan Luna. Yes. Si Juan Luna mo ng painter. Correct. Oo. Oo. Kaya ang una na Action Boy, si Juan Luna. Siyempre, ang pagpa-display siya is hero. Yati mo to, ang sa tungkol sa Spolarium. Spolarium. History sang books siya. Pero likom sa ihibalo sa tanan. Nga si Juan Luna, gali Action Boy, ang nagpatay sa iya asawa kag sa iya mother-in-law tungod sa pagpangimon. Imunan. Imunan siya. Imunan gali si Juan. Yes. Imunan si Juan. Imunan si Juan. Sa panawag sa imo Juan, imunan. Oh, Juan Imunan. Pero ti Action Boy, ti yung display, ti ginakabig siya sa Philippine Hero tungkol niya siya kay Muan. Ano lang Wala na naging- nakakuan sa iya nga painting, ang naghero siya. Sa Spolarium, yan na Ang bala. solar, yung Kaya ti painting man na. Gani- Adra na depekta na ang kuan ang sitwasyon sa Pilipinas. Oo, sa mga- do ka sa one periodo. medium nga na ano ya bala. okay. Tigin ano lang siya ginkilala lang siya. Oo, ti amo na Action Boy. Galing kay ti tao lang man siya mo. Ya fit batchag, okay lang na pag batchag sa selos, galing kiti isala lang to gihimo. Yung amo na galing ipatay siya niya. nagpatay, oo. Oo, ang next Action Boy, ang iya nga utod. General. Si General Antonio Luna. Gabigli to si General Antonio Luna, pero dito ka do ang iyab lang ang pagdala sa mga tao ya do, ha? Yes. Kag very, amo na ang ano si Action Boy, very hot-headed Oo. general. Kag kabalo ka Action Boy, kabalo bala ka mo. Nga lapit yan na lang ni gali mapatay si Dr. Jose Rizal. Tungod man sa pagpangimon. Ay imunan ang Luna, brother. Imunan ang Luna Brothers, Action Boy. Imunan sila gali. Oo. Sila rin kuno tatlo, no? It was jealousy kuno. Nga nagtulod kay Antonio nga makigduelo tani hasta magpatayan kay Jose Rizal. Ay, imunan. Dira na dadahan masunod Action Boy kung nga magpatayan sila ni Rizal bangod nga si Dr. Jose Rizal ang ginakilala gid nga Philippine National hero. National hero. Kag si Goyo bala? Gregorio del Pilar. Yes. Were known as womanizers. Correct. Nan. Damo bala mga chicks bala si Dr. Damo da chicks bala si Dr. si Rizal. Oo. Si Gregorio del Pilar, kwan man, kay kwan man mo, general General man. daan, bataon pa. Te, ang unang Action Boy, ang si Jose Rizal. Sinong ginawayan nila? Wala ginambal kung sinong ginawayan nila, pero Basi- ting babayi. Basi bala lang iyan na yan ni General Luna, bala ginaga ka fling-fling pa yan si Oo, Doktor. fling-fling pa si Rizal. Ano bala. Sa una, may mga ginastorya. Mayara ko, teacher sang una, sang high school, nga damo, gid siya bala nadabalaan kay Filipino major, yun siya action. Tapos daw history, yung tunaan niya gid bala. Mayara na ginaangot nila sa una nga related si Adolf Hitler kay Jose Rizal, mga ano amunan, mga amon Action Boy nga mga history. Pero anyways, tiyan mo na, nabalaan ginaya, di ba, from place to place siya si Jose Rizal. May ara, gina siya kuno Action Boy nga Chicks. ginapangita nga suitable paramour. Para social, suitable suitable paramour. paramour, Oo. Pero daw dito siya kay kwan, no? Josephine Bracken. no? Dito siya na... Si Maria Leonor Rivera, ya. Ati do naka ano mga... Sa Pilipinas eh. Sa Si Pilipinas. Josephine Bracken to yan, medyo imported to yan. Oo, true. Kay Bracken, ganin mo. Tiyan mo na Action Boy, na aran na. Pero, hindi siya siling kuno yung nga doon negatively. Boys will be boys kuno Action Boy mo. Pero, Anong boys hindi man... out? Will be boys out? Tiyan mo na yung boys will be boys, gani. Sila na, iya ka kami yan, men kami yan. Sige, man. Come on. Sige, go. Pero hindi siya yung Action Boy, anti-feminist. Kaya si Jose Rizal, gani kuno ang He loves nag-support women, gani. sang woman's right to proper education. Hindi sa gani anti-feminist, gani, woman's love. Woman's Yes. love. So, yeah. Oo. Nagsulat pa siya daan to letter bala sa tong the women of Malolos. Correct. Sa mga babae ng Malolos.
Diba? Sa mga kababaihan na ng Malolos. Perfect. Ang next action boy, of course, si Gregorio, last na lang daan, nagkitaso naman na iban, si Gregorio del Pilar, one of the Hero of youngest generals Pirantas. in Philippine history. Di na ko no action boy, nakon ang nagoyo, bala? Nagoy. Pulled. Natuntuhan ka. Oo, nagoyo. Daw natuntuhan ka. Yes, kaya hamba nila, the young general ko no, was too busy chasing skirts than preparing into a war. Amo ni sila ang mga tao nga ang poste papaldahan mo pangalugan lang yung. Oh. Amo na kuno ginabisiyan no kuno ni general sa una kaysa sa preparasyon sa giyera. That's why na dabalda sa tirad pass. Oo. Yes, perfect. Kaya na may parahan. Oo, dapat Naya ako na. Busy Hindi mo na sa ako. panglingling. Sige. Dasa naman ang iba action mo. Mga ka-action ninyo gimoti ang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline with Action Art Hopon. Ang inyong news team. Action Eden Aboso. Direction Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo